Sa number 2, duha ka mga mountain resorts sa Baguio City ang ipapanaugan sang notice of violation sang Environmental Management Bureau sang sinigid lamang. Ginkumpirma ni OIC Regional Director sang EMB Negros Island Region nga si Vicente Los Bañez sa interview sa media nga ilan mapapanaugan sang notice of violation ang Mailom Falls Dreamland Resort kag ang Balaan Hills Eco Park Project. Sunod sa kay Los Bañez, sa bahin sa Mailom Falls Dreamland Resort, miyara na nga na-issue nga Environmental Compliance Certificate sa ila sadtong 2013. Galing, nag-expand sila kag wala nasakop sa damlag pa ECC nga na-issue. Naghinyo ang kumbuyahan sang amendment sa ECC pero wala pa nag-abot ang among request. Nagpatuma na sila sang earth-moving activities kag subong man infrastructure. Rason nga ginisyuhan sila sang notice of violation kag stoppage order. Nagpakig-angot ang Digicast Negros sa Mailom Falls Dreamland Resort para sa ilang bahin kag sunod sa managing head, iyan na nga i-refer ini sa management. Samtang sa bahin naman sa Balaan Hills Eco Park Project sunod sa kay Los Bañez, wala pa sang ECC nga na-issue para sa ila pero sila ang nag-proceed sa ilang infrastructure activities. Sunod kay Los Bañez, sila ang nag-operate nga wala sang ECC rason nga ginpapanaugan sa notice of violation kag stoppage order. Dugang pa ni Los Bañez, na-endorse na nila sa alkalde sang Baguio City ang natungdan ng mga kaso para sa nagakaigo nga pag-aksyon. Sampang sa pakayag sang Balaan Hills Eco Park, nag-file sila sang January 25, 2025 sang ECC sa EMG Region 6. Nasettle naman nila ang administrative penalty sa August 15, 2024. Tungod nga pending ang application para yun man ang pag-comply sang Balaan Hills sa mga documentary requirements samtang nagahulat sa aksyon sang ahensya. Dugang pa nila, ang operation nila ginpatuman in good faith kag nagapati sila nga ang ila application na paidalom sa due process. Wala sila sang tuyo sa pagbaliwala sang environmental laws kag nagapasalig sang commitment sa pag-upod trabaho sa DNR-EMB. Kay Mailom naka-issue kami sa ECC. 2000, I think 2013, I think, o hindi lang ko makuha sa familiar gid sa date, no? And then nag-expand sila sini. So nag-expand sila, why madala dito sa daan nila ng ECC. That's why nag-request sila for amendment of sa ECC. So ongoing naman ang process ng ECC nila. So may arabi nga may mga earth moving activities sila nga and then infrastructure nga why madala dito sa old nga ECC nila. That's why gina-require naton sila sang amendments ang ila ECC. So kay wala pang amendments ang ECC nila, nag-undergo na sila sang activities, no? Ang sa Balaan, nag-issue kita sinisang notice of violation and stoppage order naman tungod nga wala pa sila sang ECC na on process ang ila ECC, so wala pa ma-approve and then proceed sila sa mga infrastructure activities nila. So nag-issue kita sang notice of violation operating without ECC. And then other permits like discharge permit and permit to operate sila ginset.